Dapat mangin preparado kag padayon nga mangin updated sa tion sang pagbaha. Pinaagi sa pagtanaw sa mga TV o kon pagpamati isang radyo para mangin updated sa mga balita agud masiguro ang safety sang kaugalingon lakip naman pamilya. Base sa Office of the Civil Defense sa OCD Region 6, likawan ang pagtandog sang electrical equipment o kon linya sang kuryente kun basa o kun nagatindog sa tubig baha. Dugang pa diri, dapat man nga likawan ang pagligo kun mahigko na ang daludo sang tubig sa suba, hindi magtabok sa suba, sapa kag iban pa kun lapaw na sa tuhod ang level sang tubig. Samtang dapat man nga likawan ang paglakat-lakat o kun pagpilit nga magmaneho sang salakyan sa mga flooded areas. Nahibaluan na may pinalaka mga areas diri sa may Western Visayas nga naapektuhan sang pagbaha dalag lamang sang low pressure area kag siningabulan sang Hulyo ginalauman ang duwa ka mga bagyo. Report nagikan sa Office of the Civil Defense inisi ka K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.